Sa Good Vibes sa Bago City sa Kaanay Siman, ang nagasapupo sa mga na-rescue nga ido kag kuring. Ang mga ido may kaugalingon nga sala nga may TV kag radyo pa. May report si Romeo Subaldo. Pagkabati sang bagting, nagapinalumba sunod sa ilagated area ang ininga mga ido. Kalabanan sa ilang mga aspin kag tanan na rescue gikan sa dalanon. Ginpatukod ini sang anay siman nga si Leo Gumban kag sang iya partner sa barangay Balingasag sa Bago City. May open area, may sala nga may TV kag radyo, kag may pa-music pa para sa mga ido. May music na sila kung nadlaw kay para namin ilang ano kay kung makakita sila mga ano di stray dogs maginaka taghol nila kagakod. Mas mayo kung may ano kay te daw ma-relax sila bla. Pakalma sa ilo. 30 na tanan ka mga ido ang naga-istar diri kag sa katupad lang nila. Kwarto naman sa mga kuring. Kada isa may kaugalingon nga tululugan nga colored nga mga baskets. Masobra na sa 30 ka mga kuring ang naga-istar diri. Suno kay Leo, sa tuanay nagabridge sang dirasa nga mga ido. Pero ang iyang partner nagsilinga mangsapupo na lang sila sa mga gina-rescue nga mga ido kag mga ginapa-adapt. Ang tan nga mga stray dogs itipuno namon kay ano. Ang mga gusto ipa-adapt nga mga ido wala nga mga palanggaon. Kaya hindi sa gusto ko nga magbiligya kami. Oo. Gusto yang mga adapt na kami mga adapt. Nagsugod sila sa napuno ka mga ido nga gin-rescue gikan lang sa ila ka ingod balay, mga napabayan nga mga ido. Kag nag-amat-amat na damo, ini si Caltex, nagakiang-kiang pa kay nakaagi ipit. Gin-rescue sa nila sang nagabusong pa gikan sa isa ka gas station sa barangay Sumag sa Bacolod. Pati mga kabataan niya yara man sa ila facility ni Leo. Gipobrahan siya sang wheelchair para hindi mabudlayan sa paglakat. Ini naman si Oreo. Ginreklamo ini siya sa isa ka high-end subdivision sa Bacolod kay tuman ka agresibo. Gin-rescue nila kag gindala diri. Ali may nag-report then ga panglaot siya mga ido nga iban. Nag-report nang ginpatawag ko din nga kuwaon siya rescue. Nagkuha ka pa trainer gid para makuha Trainer siya. yes oh. Sa sugod sir, kuha japin nang ka-aggressive. Oo, aggressive gid siya kayo. So eventually na-train nyo man lang. Yes, ginkapon siya dio nagano siya Naglaylo, naglaylo siya. Ginatigangan ang mga ido sang kanon kag ginasamuan sang dog food. Ang ilang mga tululugan kag habol gina-washing machine. Ang ini nga talamnan, ang ilang nga playground kag nagabalik lang sila pa uli kung tawgo na. Ang sala area kuno para sa ido, lugar man para magpa-relax-relax ang Leo. Gusto niya may kaupod nga mga ido pang padula stress. Sir nga, ano pinsara mo, dubutangan sa sala, may TV kag may Kaya component ang pa. gusto tani namon nga kung mag-relax kami bilagay inom kami. Sa una with the surrounded with the dogs, so amo na kay stress reliever. Partners man nila ang mga rescue group nga CARES, Poson Project, Back PH kag SPAR. Nadumduman niyo pa si Kabang, ang ido nga nautod ang Upper Joe. May counterpart man sila ni Kabang, ini si Prince. Na-rescue nila ang ido sa Bago City, kag ato na sa karon sa Manila ginabulong. Suno kay Leo, sa tuanay, iya lang gid kaugalingon nga mga ido sa iya nga balay iyang ginapalangga. Subong tanan ini sila ginapalangga niya na, dirasa man o kon aspin.